Sa detalye man sang aton nga balita espesyal. Kada restaurant may yara man sang secret ingredients nga ginagamit para man makakanyat sang customer. Apang mapati kabala ko ng isa ka award-winning fried chicken restaurant sa Japan ang nagagamit man sa mantika nga masobra 60 na katuig nga wala na islan kag ini ang ginakabig nila nga secret ingredients. Ang Wakatore restaurant ginbuksan man sang 1960 kag humalin sadto amo sa gihapon ang ginagamit nga mantika sa pagpreto man sinisang manok. Suno kay Yoshihiro Chokiya, ang third generation owner sa Wakatori, ang daan nga mantika nagahatag sa manami nga aroma kag unique nga sabor sa ginprito nga manok nga hindi makumpara sa sabor sa ginprito nga manok sa bagong nga mantika. Iban man mayara man sa iban nga nagahambal nga delikado ang paggamit sang masobra 60 na katuig nga mantika apang ginatag man sa Japanese award-winning eatery nga ang kalidad sa mantika ginamaintain paagi man sa delay cleaning, filtering kag pagdugang man sang bag-o nga mga mantika.